Yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Sa mga dugang benepisyo na mahatag sa pag-inom sang D3 Bio, adlaw-adlaw, Dr. Mel? Mayo nga balita sa mga weak sang immune system, may mga autoimmune diseases, no? Regardless kung ano ka strong or kahina ang imo nga immune system, kung adlaw-adlaw ka pala inom sang D3 Bio, kampiyon ka tama. Kaya nga man, mismo ang D3 Bio na ang mapatay sang mga kagaw, ma-virus man kag mabakterya, bangod sang medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, it will turn to monoglycerides nga which is potent nga natural antibacterial antiviral agent. So especially ning monolaurin nga ara sa D3 Bio, adlaw-adlaw nga inom mo, especially every 8 hours, kaya niya amat-amaton patay ang tanan nga mga virus, bakterya nga nagatago, nagatiner sa imo lawas. So ibagid man, Sir Boya, labi subong, uso naman ang dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dinggi virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala D3 Bio, pud ang Ukraine, gipadalaan sila 6,000 ka tangke, boy. Ang mga tangke sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi ang immune system dito lang sila sa sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung giinom ka D3 Bio, Sir Boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Yes, dengue. Dapat mag-D3 Bio. May ara kang ito import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Dr. Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong iningas parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM.
Ang kampiyon ng istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:37 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. Temporaryo nga talno sa inyo si Idol June. Temporaryo nga talos kay K5 June Alohado Kapulot. Ako naman ang inyo alagad. Inisi ka K5 Kim Kaluyo. Mag-aulop danay naman kita mga ka-K5. Sumugod alas 9:30. Oktob alas 12 sang kaagahon.
para istoryahan ang pila ka mga balita o kung topiko diri sa aton nga pagpangalagan. Kamusta na ang mga drivers dira? Nagapadayon pa sa pagbiyahe. Sa pag-usoy sa aton siri nga mga dalanon sa mga tricycle drivers, sa aton man dira nga mga jeepney drivers, sa nagabiyahe sang taxi dira. May gabigid mga sirs. Dira sa aton K5 mobile taxi patrollers na nagalibot-libot o kung nagausoy sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayang gabi man sa aton siri nga mga suki nga tagpalamati alin sa Premier Distrito kutob sa Quinto Distrito. Kamusta ang inyo siri nga gabi? O kadlawan tanay ang aton nga kagabihon ba? Sa mga ka-K5 naton, nagapanyapon na bala ang tanan? O nagapahunay-hunay na bala? O kung iban ni bago pa lang kapauli, so halos natamadan na maghulang o kung magbakal sa tiyanggis ang panyaponon. Especially dira sa mga nag-board. Kung may mga boarding house dari sa syudad sang Iloilo, pati ulo antos lang anay sa mga fast food. Ulo order lang anay mga ka-K5. Mabatian kita dira sa Premier Distrito sa Maragapamati dira via K3 News FM Yagaw. Upod naton dira si Kuya AJ kag sa iban pagidra nga mga listeners naton dira sa nalain-lain niya kabanwahanan sa mataga Banwa sang San Joaquin, Gimbal, Oton, Igbaras kag iban pagidra nga mga Banwa mga ka-K5. Kamusta ang inyong kagabiyon? Ano mapaang bala? Mabulubog na? O kundo may nami lang kupkupan sa buong gabi? Para kainom ka rin sang extend mo. Sa mga listeners man naton sa Segundo Distrito, kamusta ka mo dira? Kamusta ang inyong kagabihon? Nagapamati via K3 News FM Leganes. Dira kay Kuya George ang mga ka-K5. Sa mga Army friends naton, sa mga katapos ng Philippine National Police, ang PNP, nagasubaybay man sa aton sa ring programa, mga tropa dira, sa mga taga Bureau of Fire Protection o kung BFP, sa mga taga Philippine Coast Guard, kag sa iban pagid naton nga mga taga law enforcement agencies. Saludo gid na kita sa ila sa ring serbisyo publiko para mapabilin ang kalinong dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta dira mga taga Leganes? Sa K3 News FM Leganes, sa mga kasimanwa ko dira sa may Banwa sang Leon. Dira man sa mga suki naton nga tagpalamati sa may Banwa sang Alimudjan, San Miguel, Pavia, Santa Barbara. Pagin nga mga Banwa sa Saraga. Kag sa iban pagidira nga mga kabanwahanan, mga idayad gid nga gabi. Sa mga listeners naton dira sa K3 News FM Kalinog, upod dira si K5 Jepoy. K5 Jepoy, si Kuya Jepoy, mga K5. Sa mga nagapamati dira sa Banwasang Pototan, Banwasang Haniway, Lambunaw, kag iban pagid naton nga mga suki nga mga tagpalamati. Sa mga listeners naton dira via K5 News FM Pasig City, kamusta dira mga taga Pasig? Matawhay bala ang pagpangampanya dira sa mga nagapadalagan o nagapapili kandidato para sa 2025 midterm elections sa mataga Banwasang Dumangas, Barotac Nuevo. May dayad gid nga gabi. Sa mga listeners naton dira sa Quinto Distrito, good evening dira kay Papa Flo. Kamusta da Papa Flo nakapanyapon na si Papa Flo. Nami magkaon subong sang ugha o sang tabagak. Tawag na parisan mo sang noodle. Kag mainit-init nga kanon. Pwede man pwede man kapog ba kapog. Perbahaw Sa mga K5 naton rin sa syudad sang Iloilo, kapod naton rin sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora.
Kamusta dira mga taga-Haro, taga-Lapas, Mandurriao, Lapus, Arevalo, kag dira sa may city proper. Kamusta darang pangampanyahanay sa mga taga-padalagan subong, kagamo sa mga palabtikanay, o sa mga issues, kung sino pa gani wala ka padalagan, o sila pa ang gahod. Sa mga ka-K5 naton. Sa mga nagabiyahe dira, halong-halong lang sa aton sila nga mga motorista. Okay, wala tuong nga mga aksidente ang nagakatabo diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo, especially dira sa mga nagabiyahe. Kung nagadala sa mga motorsiklo o sa mga girikanan dira, kung may mga kabataan ka mga minor de edad nga mga lalaki, kapin pa kung wala sa mga lisensya, driver's license, o malisensya lang kay nanay, malisensya lang da sa inyo. O kung kaisa daan ihilig na sa mga kabataan, magpalumba-lumba sang motor, gina-vlog pa na, gina-post pa sa ilang Facebook. O kung kaisa wala man ga helmet, sibaw-sibawan nyo man kabataan nyo, masigulpi lang na siya magalinda sa balay nyo kag magpaburot sang iya sa nga motorsiklo kung kagabihon o kung kaagahon. May gabi man dira sa mga nagabaligya, may mga tiyanggi dira, Mario dira kay Mami Immaculate sa distrito sang Lapas, lapit dira sa may Lapas Plaza. Kamusta na ma'am? Mami Immaculate, namo na nagapulo pangapi. Kamusta dira mga call center agents naton? Dira ano gani nga call center da mami sa tupad mo Kag sa iban pagidra nga mga mamumugod, sa mga simanal ang sweldo. Tawag na, Abril 1 pa lang, kahapon na ang sweldo, pero kalabanan ni sa aton. Kapin pa kung ultimo ka lang nga empleyado. Ang routine gid naton, ano gani? Utang bayad. Arab lang bago mo palang gani na uyatan sweldo, paano naging huyop lang sang hangin daw. Naka-relate man na kamo dira. Kapin pa kung dari ka sa Pilipinas nga trabaho sa mga pribadong sektor. Mayara gid yang mga establishments man, mga opisina, mga iban nga ni wala nagasulod ako nagasunod sa minimum wage. Kita mo nang damo-damo pa dayon sang gina-load sa imo, ang ginahatag sa imo nga trabaho, tapos wala man lang gani kasunod sa mga minimum wage sa polisiya dra sang Department of Labor and Employment. Wala nagahatag sang overtime pay. Mayara gid nga mga establishments, mga ka-K5. Pero bulubawi man kamo sa inyo sining lawas. Ganit nila hindi man kamo na paghimuan sang rebolto. Kasi magabot ang adlaw nga mag-surrender ng inyo sining lawas, mga ka-K5. Sa mga ka-K5 naton, live viewers naton sa karon, naka-live kita sa aton nga Facebook page. Tara sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. By the way, kaupod naton sa aton sining nga patrol na nagalibot-libot, nagausoy-usoy sa aton sining nga mga dalanon. Dara kay K5 Tutodids, dara kay K5 EJ Cordova, kag K5 Ramelo Rams Pale. Naton sining nga news center, K5 Alira Apin, kag K5 Sunny Sarabia Punay. Kamusta dira? Patawag na amo nang aton sining trabaho. Maghatag sang impormasyon, hindi lang sa radyo kundi pati naman subong sa social media. Magkasamo na subong ang widely used platform. Subong ang social media, mga ka-K5. Subong mayara gid nga mga, especially sa mga younger generation, hindi naman mahilig maggamit sang radyo, magpamati sang radyo. Isa lang katanaw sa social media, o scroll ang dara, makakuha ka na sa mga information. Para mo na gani, no? Dapat you have to see information, get your information sa mga media outlets para makakuha sa mga credible nga mga informasyon, mga ka-K5. Sa mga live viewers naton kay Sir Edmar Liquinia, dara sa may syudad sang Pasig, Sir Edmar.
Kamusta dra sa may Pasig? Kamusta pinyata da sir? Bao. Ano pagad ganin namin nga produkto sang Pasig City kakipaybaan? Nakakalaga pa masyar sa Pasig. Lapit man ang putotan sa Pasig or layo-layo gamay? Lapit ang mangawa. Far away pa. Sa mga ka-K5 naton kay Ma'am Marcel, ka-K5 Maricel Baluro Kasiple. Sa mga, kung may mga talamyawon ka mo dra, ilatag nyo lang sa aton sa ring comment section para ma-acknowledge naton karon. May mga birthday dra. Sa mga nag-solo shot dra ha. Hindi magpatama. Basi mag-ilinaway ka mo dra. So daan subong kamo lang. Mga mag-utod, mag-tiyo. Mag-abyanay, upod man sa ilimnan. Pero sila pa nag-away-away dra. Nag-binunanay. Muna gani kung kaisa ba na, no? Na tawag na kung hubog na kamo. Nang tawag na ang makahulubog nga ilimnon, ginbutang nyo sa ulo nyo, sa satsan nyo. Kapalabaw-labaw ka mo istorya. Matayog-tayog istorya. Tapos kung maigo ang imo nga ego, kung ego mo, masalapay, matandog, bugal mo, masunggod ka, mamirasa ka kag mag-ilinaway ka mo dra. Maganing ano lang, responsible drinking lang. Dapat responsable kita sa tanan nga mga bagay. Kay Sir Jomar Penicilia Rodriguez, maayad nga gabi. Kay Ma'am Norna Dana Balduque, nagatutok sa aton nga pagpangalagan. I-comment yung bikundiin ka mo subo nagapamati. Sa aton siya nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Sa mga nagatutok dara sa abroad. Sa mga listeners naton dara sa Singapore, Hong Kong. Kaya actually, pwede naman kita mapamatian via mobile app. I-download nyo lang dara sa inyong sininga Play Store. I-search nyo dara K5 News FM Iloilo. Kay Ma'am Marilu Dianon. Good evening, K5. Kamusta sa Ma'am Marilu? Din kasubong ma'am. Kay K5 Iron Heart. Pag-on nyo rin iyang tagipusuon ba? Good evening, Idol. Pakigrit naman sa pamilya Papeleran dara sa may Haniway, sa may Barasalon. Pag saya baby nga si Kisha Avri. Namin mga pangalan na subong, no? Mga pangalan na sa ebook o sa Wattpad mga kak-A5. Kag dara man sa Lambunaw, sa iyang wife na si Danica. Kay Ma'am Bings PSJ, kapanyapon na Ma'am Bings. Kay K5 Rose Balido, nagatutok man diri sa Iloilo City. Happy birthday daragala kay sa Iloy ni Sir Mati Estrada. Always man din nagapamati sa aton. Ma'am Ninfa Tahala. Happy birthday Ma'am Ninfa. Pila na ang imo nga edad Ma'am Ninfa? Paayuon ta ka Ma'am, mga ano lang mga 32 ba nag-ayo? Ang bali Ma'am Bings PSJ, ang bali tubo kag mais darang product sang Pasi. Laka lang kami binagasaboy gid sa Pasi Ma'am. Kalabanan nambi sa mga malagawan ko dra sa 1st district, sa 2nd district. Laka lang ko nakasaboy sa Pasig City, sa 5th distrito. Makasaboy ba dra makalabay-labay lang dra. Kung may mga balita lang kag information. Adra kay Ma'am Yash Aselbon. Maayad-ayad gid nga gabi Ma'am Yash. Bali Ma'am Yash, ari ko din sa hiligdaan ko lang ga. Kim, tupad ka pa ba? Mangitaan talang ka Ma'am Yash sang tawag na. Sang matupad sa imo. Watching from Maniway si K5 Ironheart. Nagapamati dra si Ma'am Rose Balido. Dra sa may Barangay Infante sa Molo ka Ma'am. Dra sa may Barangay Infante Molo. Nagatutok gid sa aton sa ring pagpangalaga. Watching in my bed. May gina sa nagahuluhigda. Ano pamati ka sa matuyo ka. Agong kay sa amo man na mo. Solo cellphone ko. Tapos pagkadugay-dugay, buyan ko na cellphone ko. Mayo lang na kung kaisa kung hindi mo mahigdaan mo na cellphone mo, no? Pero amo na gani. Kaisa mo man na mo. Napilit mo kung kaisa nga matulog ang imo sining kaugalingon.
Hindi ka man katulog. Ayaw na nga, tingawon mo na ikaw galingon mo. Para pusa lang pala, no? Ang imo sini nga katulogon. Ako na usually style para dali ako makatulog. Nagapatukar ako na sang do piano ba no? Mga soulful nga mga piano. Watching from Hong Kong dra kay sa pakaisa ko dra kay ng Maricel Graves. Nonoy Rogador Baludio. Good evening, ma'am. Shout out draga pamati sa Asumbra from Wilcon Haro. May dayag nga gabi sa inyo mga ka-K5. Sa aton na sini nga mga headlines, mga balita kag impormasyon dari sa aton nga pagpangalagan. Tema dumduman nyo sang kahapon nga adlaw, nag-file sang kaso si former councilor Plaridel Nava diri kay Congresswoman Julien Jamjam Baronda tungod diri sa ginapahayag nga mga unexplained nga wealth kun wala mapaatag nga mga manggad tungod diri sa mga luxurious nga mga items kaangay sa mga kulintas kaangay dira sang pagidra mga bags, mga LV, Louis Vuitton, mga salakyan, mga kondominium, pagidra ang mga grapang isyo dra, grahaboy batok dari kay Congresswoman Julien Jamjam Baronda. At sa latest nga information, according dari kay Congresswoman Julien Jamjam Baronda, nakahanda siya nga magpasa sa iya sini nga salen mga ka-K5. Bantayan na karon ang mga detalye sa aton sini nga mga reporters sa City Hall si ka-K5 Jenny Kauyunan sa Iloilo Provincial Capital. Dra kay ka-K5 Alex Escalante sa madugang nga information with ka-K5 Karen Badilla. Sa dugang headlines naton, dito sa may Banwasang Sara, nagpatigayon sa entrapment operation ang CIDG mga ka-K5. Dito sa may Banwasang Sara, wherein ang ining isa ka lalaki nga hindi gusto nga bulagan kaga na mahog pa nga pakahuyan ang nobya kung hindi makikita sa iya kag maghatag sang kwarta i-expose ko nung ila sa nga mga video scandals mga video nila ang nagahublas nga laragway sang iya siniga nobya kung hindi siya makikita kag hindi siya magbayad o kung maghatag sang kwarta nahadlok ka bulagan tapos amo pa nahimuon mo sa babae. Amo na kung kaisa mo. Amo naman na budlay kung may mga recorded ka mo mga video nga syempre hindi man naton manigar sa mga especially sa mara sa legal nga pang-idaron nga nagapakighilawas. So dapat kung mag-video dira ang lalaki dapat ga-ask man na consent sa imo nga babae. And of course mas mayon na lang nga wala ka mo dira sang video pa na. Make it private. Pag ginabing pulo sa mga video nga naman. Amo na kung kaisa, kung magbulaganay gani, gina-blackmail ang ilang mga partner. Kariho, kung hindi, kung bulagan mo ko, sabi mo, pasa ko man sa pamilya mo, i-post ko man sa mga group chat dari sa mga grupo ko, o i-post ko sa social media aton video, nga naka-jokchakanay dira. Amo na gani kung hindi na gusto sa inyo sang babae. Ano nyo na, iluwayon nyo na. Tuod-tuod mo na nga palangga, hindi mo na paghimuon sa iya. Bantayan na naton karon ang detalye. Halin sa K5 News FM Sara sa 88.7 dara sa Quinto Distrito. Ano ni ang natabo, ano na ni kadugay ang ila sini nga relasyon. Di mayo gani nga subong pa lang ginbulagan na sang babae.
amo na ng batasan niya samtang magnubyahan na pa lang sila. How much more pa na ayhan kung tawag na kung kasado na kamo. This type of personality makonsider mo na nga manipulative. Wala ka ni kabalo sang wisyo sang paminsaron niya ni sa ulihi. Kag sa dugang naton sa ring headline, si Iloilo City Mayor Jerry Petrañas ginatahag niya, kung ginklaro niya, nga wala sang pinilian ang city government sa paghatag sang permit. Kasunod sang issue sa ginpatigayon nga rally sang sulong gugma. O nga ginapamunuan dira ni Congresswoman Julian Jamjam Baronda dira sa may city proper. Kaya accordingly, may mga information nga ginapatyan sila dira sang suga o kung sang kuryente mga kakifan. Rano pa man to, wala pa man suga. Galing sound system dira. Wherein may ginatag man yang ang policy gidri sang city government kasi gagagrant o kung nagagrant aprubahan ang mga permit, especially kung nakasunod sa ila sining mga guidelines ka-guidelines man diri sang Commission on Elections o kung COMELEC mga ka-K5. Atingin kuha man naton diri no, kuha man ni ka-K5 EJ Cordova sa aton siring patrol ang sabat man diri sa mga barangay officials sang sang barangay veterans village city proper. Ang panginwala man nila nga ginpatyan sang kuryente ang ining political rally sang Team Sulong Gugma mga ka-K5. Sa aton sa ring dugang detalye dito sa may banwasang Balasan. Kainadra sa may Balasan, may nasa puwan dira nga lawas sang siring estudyante. Wherein ang ning estudyante ang nag-celebrate sang iyang birthday kahapon. O kakaina lang gid na siya na sa puwan. Kag sa investigasyon sang kapulisan, dako ang posibilidad nga na-aksidente ni siya kagabi. So may possibility nga nakainom ining estudyante mga ka-K5 mo daga ulo enjoy man kay iya nga birthday. Mga ka-K5 amo na gani budlay kung kaisa magbulo biyahe kasang motor tulom ang dalan o hindi ka blakas wito kung kaisa nakaulo inom ka pa nagarisgrasya ganing iban nga ara sa maayong kondisyon. How much more pa no nakainom-inom amo na halong lang gid sa aton siri nga mga motorista para hindi ma-involve sa anuman nga aksidente mga ka-K5. Dara kay Carlo Olivar na nagatutok diri sa aton siri nga pagpangalagan. Nagapamati dira sa may Ledesco Village sa distrito sang La Paz. Mayong gabi kay ka-K5 Tristan Wyatt V. Gulay. Mayong dayad gid nga gabi Sir Tristan. Kay J. Sekir. Kay Sir Philip Louis King. Dira kay Ma'am Luna Mundido. Ma'am Vic Balayo. Kay Ma'am Joy Franco. Kay ka-K5 Fred Pasgala de Ocampo. Nagapamati gid diri sa aton siring pagpangalagan. Inom ka mo dra sang DTX Coffee Mix. Samtang mag-commercial break kita, higop-higop ka mo dra na isang kape para mainit-initan ang inyo sining tiyan. Kung nabudlayan ka mo magpamuhin o kung magpangihi, nagabulig ni mag-flash out sa mga toxin sa inyo sining lawas. Mga ka-K5. Human sa chia seeds, kag di sugar cane. Sugar cane. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Good evening kay Sir Earl John Q o kuno Pandagani sa may New Site Public Market sa Hordan Gamaras na nakatutok sa aton nga pagpangalagad kay Sir Alex Sabo. Maayad-ayad yun nga gabi kay Tita Rena Mapa sa may Rizal La Paz. Maayad-ayad yun nga gabi. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 10:03 na sang gabi. Standby mga ka-K5, magabalik kita diri sa aton siring pagpangalagad para magdulong sa mga balita kag impormasyon. Dirigid lamang sa K5 News FM Iloilo sa programang K5 Night Watch.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadalang sa lahat. Yes, wala pa lang na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapatos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Mane. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag
pagkaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ang mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kadalagan. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akon ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom
nga blessings pinagi sa kaluwan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss God. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo, nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 10:17 na sang gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa nga K5 Night Watch. Upod nyo sa gihapon ka K5 Kim Montaño Caluyo. Good evening dira sa akon Iloy, kay Gemma Montaño Caluyo, dira sa may Banuan sang Leon. Nag-advance happy birthday. Dira sa akon siringan nanay-nanayan on April 4 kay Cynthia Canderama. Sir Reynald Yermo, ay dayad yun nga gabi. This time, kuhaon na to ng latest nga update sa dalagan sa aton siring nga panahon. Naka-standby sa linya, aton siring nga Pag-asa Iloilo with Engineer Jeff Makiring. Engineer Makiring, kaupod mo diri sa K5 Night Watch sa K5 News FM Iloilo, si K5 Kim Caluyo. Good evening. Yes, ma'am. Yung kag-igit sa tanan ng latest weather update sa subong nga adlaw, Tuesday, April 1, 2025. Frontal system ang ga-apekto sa eastern section of northern Luzon, easterly sa man ga-apekto sa the rest of the country. Meanwhile, diri sa aton sa Western Visayas, maging generally fair weather makita, pero expectan nga pa na isolating mapagulan pangilatag na nag-uupluga sini sa easterlies.
May natugtog kasarangan sa direksyon kami sidlangan, tugtog na sidlangan para sa hanip na rin sa Western Visayas. Mahanay tugtog kasarangan naman rin para sa mga balod natin diri sa atong karagatan. Forecast ng temperature natin 26 degrees 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagatunod 6 o'clock PM ginasang hapon, kamagabot lang ini siya 5:46 AM buwas sa aga. Pag latest weather update din sa Iloilo Weather Station, Officer Kuhainab, salamat. So far, sir, sa may mga areas diri sa Western Visayas, amo na may mga nag-ulan-ulan sa buong adlaw? Yes, ang sakto mga as of now, ma'am, may kita gina-observe ng mga thunderstorm activity which is common din siya, especially sa hapon, sa gabi, sa kagahon naton. Sa subong ang gina-observe natin ng mga thunderstorm activity dito sa northern part ng province of Iloilo and sa ibang sa gamay nga portion kang province kang Capiz. So far, sir, may low pressure area bala kita nga gina-expect or may nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility naton? As of now, ma'am, wala kita ginabantayan nga low pressure area sa sulod or sa sagwa sang par naton. Sige, thank you so much, Engineer Makiling, sa imo sining tiyempo diri sa K5 News FM. Yes, ma'am, matawag salamat gamen ning gawpisa. Dapat yan nato ng aton sining Pag-asa Iloilo. Local Weather Bureau, upadri si Engineer Jeff Makiling. Good evening kay Ma'am Anelia Hardeleza Nagalio, naragatutok sa aton sa ring pagpangalagan. Kay Roel Sason, maayad-ayad gid ang gabi. Mga ka-K5, dito sa may banwasang Sara, nagpatigayon to yasang entrapment operation ang CIDG, mga ka-K5. Ukod ang Criminal Investigation and Detection Group adra sa may banwasang Sara. Ini matapos ngayon isa ka lalaki nga hindi luyag balang bulagan. Sinodra ang nakarelate. O nga sang una gina-blackmail sang ila sini nga mga ex at mga anay partner. Lay pag ko naga-live-in ka mo. Siyempre damo na mga alas batok sinyo, mga sekreto nyo nga ginapang sugid sa amo na nga mga partners. Amo budlahi kon makatupa ka mo sa amo na nga mga personalidad, mga ka-K5. Sir John Saurin Girila, may gabi kita sa thank you so much sa pagtutok tari sa aton siring pagpangalagan. Tinaghilibion dito sa Kalipay kay nagapasalamat man diri ang 36 years old nga babaye matapos madakpan sa ginpatigayon nga entrapment operation sang CIDG Iloilo Provincial Field Unit. Ang iya anay karelasyon nga nagapahog nga i-post ang iya sining nude photos o kung naghublas wala siya kag allegedly mga scandal videos sa social media kung hindi ini mag-meet up sa iya o kag maghatag sang kwarta nga nagabalor sang 20,000 pesos. O blackmail ya pa kay hindi gusto bulagan. Ngayuan niya pa kwarta. Ang ining suspect ang ginkilala kay alias John. Wala man diri naghatag sang information regarding diri sa matuod nga mga pangalan. Pero kaysa matingala ka ba balang alias ang na-provide naton nga mga pangalan, kaya mo nang ginahatag sa aton siring nga mga otoridad. Human sa layi or sa Data Privacy Act, unless na lang makakuha sa mga inside info. Ang ining suspect amo si alias John, 36 years old, kag-residente sang Barangay Poblacion, Concepcion, Iloilo, taga Quinto Distrito man gali. O supog man gali taga Concepcion yo, taga Barangay Poblacion, Concepcion. Samtang ang biktima ang ginkilala ko ning babae, ang ginkilala kay alias Angel. Basi ang Anghel-Anghilon gid man ang ining babae. Pareho sila lang edad, 36 anyos. Kasi wala gid siya nakagit over kay Mala Anghel ang kagwapahon.
Diba sir, dyan sa Orin Gililang. Kag kay Ma'am Bings PSJ, kag Sir Alex Sasabo. Sa interview diri sa K5 News FM Sara kay Police Lieutenant Marlon Aison, ang Assistant Officer sang CIDGI PFU. Accordingly, nga nagkadto sa ila ang biktima, agod na nga magpangayo sang bulig, hindi man na siya kaagunto, hindi kaagwanta diri sa pagganahimo nga pang blackmail o pamahog diri sang suspect. Sa riin, no? Agin pakita sang suspect ang mga sensitive nga mga pictures diri sang biktima nga ginapahog nga i-post sa social media, probably through Facebook. Kaya mo man ay i-post na ka. Testing ibla nga bulagi ko kay. Mo na yung mga lalaki na mga lawit na. Kag lakip na ko no sa eskwelahan sang bata diri sang biktima. May bata na may sabit na. Dara ka pa yung lagas-lagas, pahug-pahugon mo pa. Kaya mo ni nga nag-blackmail, kung hindi siya magatag sang 20 mil, kaya i-post agad ka sa Facebook. Dugang pa niya, nagirasendan sang suspect ang biktima sang litrato sang iya kaugalingon nga may pilas. Kag may kaginapahog nga utason niyang iya kabuhi o kung magbulagay sila. Amo na kung kaisa nga hindi man rin kapalangyo ang mga kababaihan kung mga kalalakihan man sa ilasin ni tagsa ka mga relasyon kaya napahog sila nga aray tapuson ko kabuhi ko o para ikaw mabasulan kung ano matabo sa akon. O amo na kung kaisa no nagatinir sila sa mga toxic nga mga relasyon tungod mo nang ginatawag ba lang pang blackmail. Yung lalaki, ganin to may itsura man, gwapo man, may salakyan man, probably may trabaho man. Kung may ikasarang man, bala may mga ipabugal man sa iya sining alawas. Galing kay nag-abot sa punto, kamo na namahog, or in, makadulot man yun, makatugas ang trauma sa babae. Panundom basi i-post to anytime ang ila sining nga video i-send sa iyang mga paryente kung i-send sa mga kakilala ya, mga abyan o imuon nga sumsuman sa mga istorya. Madumduman nagindakop ni si John sa isa ka entrapment operation na kainanin no pasado alas 4 ng hapon adra sa may barangay Apologista o sa may Banwa sang Sara Iloilo. O sa karon magapasakaan ni isang kaso nga paglapas sa Republic Act 9995 o kunining Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 kag Article 286 kon grave coercion sang revised penal code mga ka-K5. O tikabay pa ka modera o hindi maglabot man sa punto nga mamahog ka modera sa mga ex ninyo o kon mga partners ninyo kung gusto nila nga bulagan ka mo. According diri sa impormasyon, gikan diri sa CIDG, nga nag-start sa February 2025 ang ining mga pagpamahog o kon threat nga ginatawag sa lalaki sa iya sining nobya. Subong ex na sila. Wala na sila mga kakifan. Amo na nabatasan niya, pagpahog ya pa ka. O nga pati kaugalingon niya kuno sakit mo niya. O matinir ka pa na sa amo na nga lalaki. O basi mabot man sa punto sa ulihi, ikaw man patupaan niya. Medyo malawig-lawig naman ang relasyon sang sining duwa kurining biktima kag suspect mga ka-K5 wherein according diri sa kay Aison o nga naglabot naman no into 5 years mga ka-K5
Yari bala no, ipa-play naton kay K5 Ans ang interview ni kay K5 Region Bataanon sa K5 News FM Sara. Dari sa taga CIDG o kon kay Police Lieutenant Marlon Aison, ang Assistant Officer sa Criminal Investigation and Detection Group, Iloilo Provincial Field Unit. Ati Ma'am Bings PSJ, ano ni nami himuon sa mo nga mga gapamaho ay laptop video. Kag kung kamo bala maka-experience, maka-encounter sa amo nga mga partners, ano bala ang inyo siniyang paghahimuon? Of course, kung sa aton niya, kung sa legal nga mga paagi, kasi dapat ganyan nga i-report sa kapulisan, kung i-report sa ano man nga mga law enforcement agencies, nga sarang makahatag sang bulig sa inyo mga ka-K5. At this time, pamatian nato na ang nangin kabahin sang interview sang K5 News FM Sara kay Police Lieutenant Aison sang CIDG. Gina-establish nato ng atong siningan. Mayong hapon, Lieutenant Aison. Yes, Lieutenant Aison. Lieutenant Aison ang head sa sininga operasyon, entrapment operation ngayong patigayon diri sa Maya Banwas ang Sara. Sir, regarding sa sininga operation, ano ang aton nga mga recoveries kaga sino ining aton nga subject, sir? So, ongoing ang aton nga nga pag-conduct sang investigation, so hindi ko na ipag-divulge sang pangalan sang subject in the respect of their privacy. So, ang ato lang matag nga detalye, may na entrap kita dire in line with the grave coercion nga kaso pag pwede mapaskaan man ni sa paglabag sa pag-posting sa social media sa mga nude picture. So in the respect of the privacy sa aton nga complainant and the same time to the respect po sa aton nga subject person, hindi naton pwede madugang ang information. So kung may ara kamo nga pamangkot pagid, magkatag kita po call pwede man kamo katawag sa aton opisina. Sir, sa sining operation, how come nga naglabot gidri sa Banwas ang Sara ang ining operasyon? Ate kaina na ang interview ni K5 Region, no? Kay ongoing pa na ang inang patigayon nga o kungin patigayon nga entrapment operation. Dito ya sa may Banwasang Sara mga ka-K5. Tikon kamo ang nag-experience ang pareho sa nga bagay. Nga ginapahog kamo dira. Much better nga i-report nyo dayon sa kapulisan mga ka-K5. Regarding diri sa sining layi o kunining Republic Act number 9995, ining Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Ang sakop yasin amo ning mga pag-broadcast o pag-publicize no sa mga visual image sa in intensyon nga makitaan diri sa iban nga mga tao, iban nga mga personalidad sa social media kung sa diin man dara nga mga platforms. Ang pag-capture sa mga letrato kangay na lamang sang pag-video, pagkuha sang laragway, pag-record kung ano man dira nga mga pamaagi mga ka-K5. And especially kung kitaon diri no i-post abi dira ang porosyon sang imo sini nga lawas, kangay na lang dira sang imo sini nga dughan. Nining mga nagahimo abi kamo sang sexual act o kung pagpakighilawas o kung ginavideohan kamo or ginapicturan kamo samtang nagahimo kamo na sa mga amo nga activities sa mga pribado nga mga area sa inyong lawas,
na wala sang consent halin sa inyo o kaga i-post diri sa social media. Nasakop na sining Republic Act 995 mga ka-K5. Sakop yaman ining mga pribadong area sang lawas ang tao. Kung nakahublas ikaw, kitaon dara ang mga pribadong parte sang lawas mo, especially dara sa Idalo. Ang mga ka-K5. So, dari sa siningalay, ang mga prohibited acts, kung ining mga ginadumilian, kag makabig nga unlawful. Amo ining pagkuasang litrato, kung video sang tao, kung grupo sa mga individual, karagahimo sang pagpakigalawas mga ka-K5. I-copy o kung i-reproduce ang ining mga pictures o kung video, mga ka-K5, ibaligya mo, i-distribute mo. Mabalang ari may mga skandal kami diri, mga video kami diri. Ipasa-pasa tay ay hatagan mo ko diri pila ka libo. Mga ka-K5, according diri ang penalty of imprisonment ang hindi magtubo sa 3 ka tuig pero hindi naman maglapaw sa 7 ka tuig. Kagang penalidad mga ka-K5 ang hindi magnubo sa 100,000 pesos pero hindi man niya maglapaw sa tunga sa milyon o kung 500,000 mga ka-K5. So amo na ining impormasyon naton regarding diri sa entrapment operation. Diri sa sining lalaki nga hindi gusto bulagan, pabahog-pahog gina-threat ang ining anay nobya nga palaptahon ang ining mga video scandal. Para sa Pilipinas, 36 minutos, makaligad ang alas 10 ang gabi. Hindi kita kakakuha situationer ka-K5 Hands. Makuha kita sang latest nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Ano, ayan maambal din ni ka-K5 EJ Cordobao. According man rin kay ka-K5 Aron, ang ining Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009, kung ining Republic Act number 9995, ang gininak, agon maproteksyonan ang privacy, ang dignidad, kag integridad sang individual, especially ang pagpalaptas sang mga intimate nga mga pictures, laragway o kon videos nga wala sang consent mga ka-K5 o kon wala sang pahanugot of those people involved sa video o kon sa picture man. Good evening dira kay Sir Romeo Sobere nga nagatutok diri sa aton siring pagpangalaga kag kay K5 Susan Labrador. This time, naka-standby na sa aton si Piyak nga linya ang aton nga patrol, K5 News FM patrol. Kung si K5 EJ Cordova Toto Dids at K5 Ramelo Rams Pale. Sa balita, K5 News FM Live Report. K5 Inch, K5 Toto Dids, kamusta Toto Dids? Yes, K5 Kim, good evening. Kamusta ang imo nga balatsagon so mo? Kamusta ang syudad sang Iloilo? Matugnaw bala? Sa mga simpo K5 Kim. Paang? Paang. O medyo mapulo-paang. Tanong ginahimo mo da para magbulubog-nawan ka K5 EJ? Nagapropong ko lang kita dili sa sulod sa patrol samtang libot-libot kita dili sa area sang lapas ka K5 Kim. Din ka mo subong na din ang specific area ang makita naton diri sa video? Alin kita sa Lapas Plaza kay K5 Kim, naglabay kita diri sa Burgos Mabini.
So makita natin kagina may mga police checkpoint no ang lapas municipal ang lapas pinagpatigayon sang checkpoint subong nga gabi kay Kay Kim. Basi part man sa ila sining Comelec checkpoint kay 5 EJ. Kamusta may mga ano pa, may mga di pasahero pa nga salakyan nga nagausoy sa dalan no naton? Kalabanan na makita naton diri kay 5 Kim tricycle, taxi. Oo, usually gid man mga matag alas 9 o kun alas 9 pa ano pasaka kaki 5 age tawag na ang mga tricycle. Tako man nga bentaha sa ila kay syempre kung tricycle nagkuparon makasulod-sulod sa mga kanto-kanto kaki 5 EJ. Kaya kapin pa kaki 5 Kim kung tricycle maskin isa lang iya ginalakat nila mo. Basta bayad ka lang sang kung pila na yung mag-pull out sa ila. For example, 40. Nakopar mo kaki 5 EJ. Importante safe ka ba lang makakanto kung makapadulong sa imo sining balay. Makapauli kaki 5 EJ. Buti kung may kwarta-kwarta kagawat taxi kaki 5 EJ, no? Correct kaki 5 Kim. Kamusta ang aton sining ano, may mga nagalaw-lagaw pa nga mga minor de edad kay alas 10:40 na dibla may harak katas ang curfew. Sa imo sining pag sulusibaw dra sa dalanon naton sa syudad, mga nagalapas man sa curfew dra, may galakat-lakat nga mga minors. Sa subong kay 5K may mga ara diri pa matanon nga nagalalakat pero siguro estudyante mo na. So ako mga kalabanan mga estudyante. Nga college student na naguro kalabanan na malang na sa mga mga college student kagagabihan amo ng mga student leaders bala na may mga organizations sa eskwelahan, mga officers sila kaki 5 age. Kag subong ka simpo nga daan kay 5 Kim no, ti malapit na lang graduation kalabanan ini sila guro nag-overtime sa ilang mga thesis. Tamo ko na dumduman basta thesis. Ikaw may mga madumduman ka man partes thesis? Yes, kay 5 Kim no, again ganis ang una hasta kagahon nga pulaw-pulaw man naton eh. May ara man kay 5 EJ nga ang amot nila sa thesis magluto kanton. Kung masahon na sila pare pamahon lang ka nag-obra sa thesis. Oo, gaben pa kung wala na sa mabulig o kung hindi pa kabalo ka kay 5 EJ. Di ba, wala ako na lang maluto sa kanton na. Ako na lang ni mabayad pa print Ako na lang ni mabayad. Ano gusto nyo? Paypayan ko pa ka mo. Mayo na lang nakaki 5 EJ nga nagaluto sang kanton, may initiative magtatap sa iyang grupo. Isa sa mangin pabigat kaki 5 EJ sa grupo 5 Edge. Yes, inang makadto bala tuod sa obligasyon niya. Pero pag abot sa ulubrahon na wala man. Kaki 5 kay mabudlay pagid kay ubra pa ka pinangulit bala sa inyo. Wow. Budlay pag nakaki 5 EJ, nakita mo na sa social media ba no? Ma-shared post siya nga doon na budlayan sa mga thesis, mga brown sa eskwelahan, pero wala man galibulig sa grupo. Kaki 5 Edge. Kaya rin siya bulig kaki 5 Kim. Anong bulig ya? Pabigat. Pabigat. Pero namin dahil sa may dinaka mo sa Malapas Plaza na daan? Hindi, ari kita diri pa kanto naman sa area sa Komisyon Sibil kay pabalik na. Dira na sa may Kolehiyo de San Jose. Medyo buron biyakon matay mo. Dilapit na sa session. Medyo may may mabatian ko akong sa nga tingog. Dira ka na ng grupo mati sa imo nga cellphone No problem, good. Ara may mga naga-bike pa, mga na mga kabataan man na kaki 5 Edge. Subong gani no, diri nga area kaki 5 Kim no, naga-dabo-dabo diri no. Nagka-tulo-tulo ang ulan. Pero hindi man kita makadamo na manipis. Doporos ka nipis bala sang ano? Piki nga pagpalangga. Ate, anong komento mo to kaki 5 EJ? Ito sang gin-entrap to sa may Sara to? Atong ga-attempt nga nagapamahog nga i-post ko nun sa social media ilang mga skandal, mga nude, mga photos. Kaki 5 EJ bilang lalaki sa lalaki, karon sa ako sa mga nagapamati dirang mga kalalakihan. Anong mga ma-advise mo kaki 5 EJ? Kapin pa kung hindi na sa ila ang ilang mga partner, mga live-in, mga nobyo, nobya, bana, asawa, kaki 5 Edge. Kagang iba ni mga pamahog balang i-post ko na sa Facebook
Okay, 5BJ? Yes, kaki-5 Kim, no? Sa subong daan nga chimpo, no? Dapat respetuhon taman ang isig kapareho nato, no? Kaya hindi sa tanan nga chimpo, no? Madala naton sa pakog. Kaya sa subong daan kaki-5 Kim, gamay mo lang ang leg. Mo yan kagidim mo. Insakto gin. Isa lang na pasahan mo. May pasahan pag ganang pasahan mo. Okay, 5BJ? May screenshot pa. May screenshot. Pro na screenshot pa. O kung na screen record or na save. O na download ka kay 5BJ. At may aragin man na kay 5Age, no? Ng mga kalalakihan, balang akong mag-sexual activities sila sa ilang partner. Awarang balang video. Pero namin na kung aware ang babae, di ba kay 5Age, consent ma lang na mo. O ano pang purpose ng ginabidyo-bidyuhan yun na kung adlaw man ka mabig of the night. Kay 5Age. Yes, correct kay 5 Kim, no? Kaya ang gahimo sa naguro kay 5 Kim mo sa ako lang iya, no? Hampang-hampang inaguro kay 5 Kim iya sa ilang relasyon. Kag base bala kay 5 Kim kun kinimo yay na tungod nga ipropadaya o gamiton niya nga blackmail parehas na sa ilang kung tuyo sa bulagan. Yes, correct kay 5 Kim. Pero dapat hindi maghimo sa mo sina kay muhian man ang isa ang pareho naton kaga ikaw man wala man sang pakatuan nga maayo. Lang to saya kay 5 Kim. Hindi pwede pa siya mapriso ka kay 5EJ. Dako pa bayad ya ka kay 5EJ. Kaya isa pa kay 5 Kim, hindi lang ikaw muhian hasta bilog mo nga pamilya kapin pa kung daw medyo may ngalan-ngalan ang pamilya mo, kapin pa kung daw ang pamilya mo wala gina tanglas ang tawo nga maayo man yung pamilya nga nag-amuni siya yaman. Amo gida, kung hindi sa imong babae, hindi na iya. Nagay pa na pamahog. 5 Kim, may aragan ni kita tumisis kag nga nakita nga kadamo ka babae nga nagmantin nagtating mo sinaman. Amo na gani. Sa kay 5 Kim tanan bay salakyan man to sa gani kay 5 Edge. Yes, kay 5 Kim. Bay salakyan man siya, may makapasity man bla siya sa pangabuhi kay 5 EJ. Balaton nga medyo may may ara-ara. May ara-ara. Na kuya, magama na kapasidad ko kay 5 Kim. Mangita ka chicks. Pabayaan kuya. Mangita kuya sang right. Sang right person. Yes. Pareho-pareho to sa iya, ginapahog yung pangasakiton niya kaugalingon niya, pilasan niya dra kaugalingon niya. Diba si may problema man to yung lalaki, mentally or emotionally. Kabay pa nga ang mga gapamati sa aton hindi maglabot sa amo ng punto. Di broken hearted ka na, priso ka pa. Kagipabed. Amo gani ka kay 5 Kim, no? Kag base kon patay luyag lang gid siya sa bayi kay 5 Kim. Pero dira sa dalanon naton may mga nagadulo date pa sa mga plaza naton diri sa syudad. Yes, no, paglabay naton sa Haro Plaza kay 5 Kim, no, madamo gid sa nagaholdingan. So kung makita nimo ganito so nahisa ka? Wala na ako may isa ka kay 5 Kim. Alawad-law. Holding hands. Wah! Hindi lang holding hands. Bidhag pa na kay 5 Kim. Wow! Unaya! Pero dira ka kay 5VJ, mayo lang kayo sana gawaton sa nga syudad sa Iloilo. Pero may mga masumalang ka man kay 5VJ nga mga motorista, bilang kita mo ng motor nga kagawad-gahod kay 5VJ. Doon na kay 5 Kim, no, diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, no. Hindi gid na masiro sa tion sang kita mo kay 5 Kim mo. Kay iban ka pinadayaw pag ani kita mo nang gakatulog ka tupad sang kalsada imong tupad dalan imong balay. Golpe ka lang mapukwat kaya ba katunog sang ila sini nga tambutso kay 5VJ. Nga pinadayaw pa bala matyagan nila. Wala sa mga balay nga malabyan ka kay 5 Edge. Sabi nila dayawon sila, gali ginabuyayaw na sila. Amo gini konsiderasyon ng sa mga motorista bala. Usually yung mga nagahimo mala ng mga dagkuan, yung mga motor na nagtawag na gani ka kay 5 Edge, big bike. Ano pag ganyan iban yung mga magahod ng motor kay di bla ginaano na no, na modify na ang tambutso ka kay 5 EJ. Paano na nila ginahimo ka kay 5 Edge nga mapagahod man? Ikaw may idea ka na dira? Pwede man na siya kay 5 Kim iparipak, no? Tapos pero mayara man ini siya nga modified na nga pwede mabakal sa online, subong mayara na.
So kung gusto mo sang medyo gahod-gahod, okay, base kung gahod, mas presko pamatian. Mas presko batsyag na lang kaki 5EJ. Masaga nila, do cool sila, cool. Do kulang-kulang nga lang kaki 5EJ. Kulang sa pansin. Kulang sa pansin. Pero may mga motorista man kao nga masumalang dira nga wala ga helmet. Dira sa syudad sang Iloilo, so far compliant man dira sa pagsoksok sang helmet. Sa subong ka kay 5 game, wala, no? Kay siyempre, aware man sila guro, no? Nga anytime, may checkpoint silang magyanti, automatic pagkadakpon sila dayon sang kapulisan naton nga nagakandak sang checkpoint kay 5 game. And so far, ang Philippine National Police, o kon PNP, kag ang LTO naman subong ka kay 5EJ. Kung kaisa may mga night operations naman sila, akaton sining taga TTMU, kaki 5H dire sa syudad kung kaisa makitaan mo dira sa Haro Plaza kung sa diin man dira nga mga lusot-lusotan dira sa pagpuplo panago sila kaki 5H. May mga gabi sila nga mga operasyon kaki 5EJ for the safety man na ang pagsoksok sa ning helmet kay may aragid pero may aragid yung iban may dalaman nga helmet pero ang ginapasuksukan niya lang ilasiko kaki 5EJ. Yes, pero kay 5 game, no? Kaya nagyan naman nila, no? Pero wala tayo na ginatulirara nga itong batasan nga mo sina kay 5 game, no? Kay bala naton salaman, kag siyempre ginobray ng helmet nga para protection sa aton nga ulo, hindi para sa aton nga siku. Amo gani kay 5 no? Pero so far, dira sa may Haro Plaza, kay na may mga nagabulubaligya pa dira sa mga street foods kay 5 Kadamo gid kay 5 game, pag gusto ka lang pili, bulsa mo lang gid ang hindi. Nadami do hasta na dira sila hasta na gid man sila kaagahon da. Hasta sila kagahon. Kay kalabanan bala kay 5 games ang mga angkas rider naton dira nagatambay man kay pati din sigid nga ang ilang mga pasahero mahapit dira or ang mga rider man naton nga makabatsyag sang guto sang hirab-hirab balati may option sila kay 5 game. Kaya kadamo man sa galalagaw dira Nami man kung may mga balalagyaan da kaki 5EJ. Okay, syempre kung may mga balalagyaan dra, it means damo tao, safe ka dra kung makatulutambay kay may mga tao, kung may mga manugbaligya dra. May policeman the black actually no, dra sa may Haro Plaza nga nagatulutambay. Yes, kay 5 team no, may ara patrol car nga naga-standby diri no nga para gid sa safety sang mga nagalagaw-lagaw dira naga-jogging sa Haro Plaza sa tiol sang gabi. Kay may ara iya kay 5 team nga wala naga-jogging kagahon kundi gabi kay 5 team. Sige, kay 5H. Kuwao na to nagkaroon na kung kuwao na mo ang information kung mga balita ni mo kay Debla kay naging kantuan mo man to si Kapitan sang Barangay Veterans Village City proper. Itong aligasyon niya sabutahin ang rally o kung political rally sang Team Sulong Gugma. Kay 5H, balikan ka na mo dra ha karon sa patrol para sa nakuha ni mo nga impormasyon. Yes, kay 5 Kim, no? Ang ini nga situational report ng ginadulong Ingenio sa D3 Bayo, no? Para sa po nila na ang gaso mag D3 Bayo. Kapon sa patrol, si Kaki 5 Ramilo Palik, ini naman si Kaki 5 PG Cordoba para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko ng Kalingawan, Sililo, number 1 na kita, K5 News 7. Good evening kay Sir Arman Bacoguay, Sir RG Balansa Calanoy, sa aton sa nga mga K5 taxi patrollers, kay Sir Rinan Haralda, Sir Blair Matoliano, nga nagatutok sa aton sa nga pagpangalagad, kay Sir Jelmar Salvador, kay sa iban pagidara nga mga taxi units, nga nagapamati diri sa aton, kag sa mga naka-Bluetooth speaker dira, maayad-ayad gid nga gabi. Time check, kung alas G52 na sa gabi, inom ka mo dira ha sa D3 Bayo para maproteksyonan ng inyo lawas, batok sa trangkaso, sipon, ubo, hilanat, kag iban pagid nga sakit mga ka-K5. Actually, kung may mga na ka mo, pwede nyo gini siya mapuga, kag mapatulo dira sa portion kung diin ka mo dira may mga pilas. O na try gina sang kakilala na ako, no? O pagka sunod nga adlaw nagkagana o nagmala ng iya sini nga pilas mga ka-K5. Mayo gini ang D3 Bayo naghatag sa aton proteksyon sa aton sinitag sa kamakalawasan. Mapakal sa Klinika de Alternatibong Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Oy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Standby, magabalik kita diri sa aton sa nga programa diri sa K5 Night Watch.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong paghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, tama ako na hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako daw? Luha ito, luha ako. Habi man yung pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko nga pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024.
Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, man ko siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtaw ron, magbararango na kamo.
na magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati mga kanina sa kakadlaw lang kani ako nga ako lang nga asawa. Ako gali si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko amo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 11:05 na, o kung alas 11:06 na. Marasig sang oras. Bago lang kalawag sang alas 11:05, 6 na yun. May riding nga gabi kay Sir K5 Raul Lejano. Nagatutok sa aton sa ring pagpangalagan. Dari sa K5 News FM Iloilo. Kamusta da Sir Raul? Naidlawgad ka mo kay Idol June. Umasakaw sa ano sa pagpangampanya pa sa buong si Idol June. Kag bawal na sa labi mo mag-uyat sa mikropono basta sa abot ang ring eleksyon mga ka-K5. Sibaw-sibawan nyo lang sa Idol June i-follow nyo siya sa iya sa ring Facebook page June Kapulot News Live. Kag sa mga videos man sa iya sa ring mga kaalyado nagmakitaan gina si Idol ninyo dra sa nga nagasulosaot-saot. Ka-K5 regarding naman dari sa aton sa ring balita kining pag-file sang kaso ni former City Councilor Plaridel Nava. According diri sa iya nga nakahanda siya nga magpakita diri sa nga iya sining statement of assets, liabilities and net worth kansalin kasunod no sa ginpasaka nga kaso ni Nava regarding diri sa ginalagar unexplained wealth mga ka-K5. According diri, anda iyang sabto ng ining kaso o kag pamatudan ang iya sining kaugalingon mga ka-K5. By the way, happy birthday dara na ya kay mother ni Sir Mata, kay Nanay Ninfa. Happy birthday ka pamati dira sa may salakyan. Din ka subong sir. Sa may halin ka sa may Banwasang Uton. Si Pastor Nemesio Tahala, si Inday Mona, si Sususi
susigin man. Kag si Jacob Smith, nga nagatutok sa aton siri nga pagpangalagan. Dugay kudo wala ko kakita sa imo Sir Mata. Wala ta bisubong gaabtanay mo. Happy birthday Tita Ninfa Tahala. Regarding the again file nga kaso ni Nava, willing gid si Congresswoman Julian Jamjam Baronda nga pamatudan ang iya nga kaugalingon through showing or through submitting ang iya nga salin mga ka-K5. Kaya para sa makitaan nyo diri sa mga lalagwan nga gina-flash naton sa aton nga Facebook Live, amo ni ang mga gina-issue diri ni former Councilor Nava kay Congresswoman Baronda. Ang ining mga luxurious nga mga bag, mga Chanel, pag ining mga brands mga ka-K5, malahalon, ining kulintas ka-K5 each, ka-K5 ads, katag 200,000, mga relo, nga tag 1 million, mga kulintas. Kaya muman ko nga kulintas, ganito pwede ni mabakal 15 pesos ka-K5 each. Garing kay mga original, probably mga diamond. Dinagsabat man dari si Congresswoman Baronda nga ang tawag na ang iyang mga kagamitan again pang print pa ni Nava as attached no sa mga ebidensya niya mga ka-K5 mga ang brand niya nagali ko no Hino laman. Again pahulam lang ko nun sa iya. Kaya sini nga latest nga statement nga bal niya nga balaan sang tanan nga simple lang man ang ilang pamilya, ang ilang pagsinarayo kag wala gid sang bahin sang korupsyon halin sang una. Agin klaro man diri ni Baronda nga ang ining mga alahas, mga malahalon nga mga bag, pati gani nga mga sandals ya kaki 5 inch, mga chinilas ya. Mga amon ni galing nga chinilas. No nangilin ka rin guro magwigit sang chinilas mo kung tag 100 mil kaki 5 inch. Pero kung mga class A or mga imitation na sa dalan, pwede nyo mabakal 150 pesos. Wala na sang giratos kalibo nga sugpon. According diri kay Congresswoman Baronda na ang mga alahas nga ginasuksok niya sa mga dlagkuan yung mga event, mga designer bags, kag iban pagitra, ang ginpaulam lamang ko no, according diri kay Baronda, sa mga designers kung may mga big events or mga dlagkuan yung mga activities, kaangay na lamang sang State of the Nation address o konson na mga ka-K5. According diri kay Congresswoman Baronda, nga pamulitika, gapamersonal, nga personal attacks ang ginapanghaboy di sa iya mga ka-K5. Patining pag-travel niya sa Europe, kuning isa pagid sa mga question sa anay councilor o ni Nava. Di damo naman niya usually mga nagasuporta kay Nava is ang ara sa Team Uswag, mga supporters ang Team Uswag mga ka-K5 kag ang makamalaot naman kay Nava ang mga under sa Team Sulunggugma ban niya mga random nga mga tao sa social media ambal na nga sonado mo tanan ba o basi may brand kapag dasang underwear ni Kung Jamjam. Tamo man din naghambal, nadulaan naman sang kredibilidad si former Councilor Nava kay tungod nga na disbar. Ila na yung mga sentimiento mga ka-K5. O di mayo man nagani mapakita na rin ni Kong Barondang iya sininga salin. O para matapos na tanan Mario, amo ni pamatuhon hindi ko abi kurap. Wala ko diya sang kinuwaan sa kwarta sang gobyerno para mauntat na dang hala mo kawakal sa social media. Mong daan sa social media, tara nagaginahot,
nag-create sang publicity. Kung sino pang mga wala ka padalaga. Amo, parang mga gahod, subo nga eleksyon. Do makahalamot lang dibla mga ka-K5. May mga nag-comment man di gani, mga netizens. Kabalilabisan, ano nyo pa kaguba kay Baronda? Baronda man sila gyapon. May ano naman, mga critic naman, may mga kritiko naman diri sa Baronda. Kapalya, ano? Kinapahulam ka lang ka alahas, kaya mo magamit sang hinulaman. What the heck, no? May nagambal man diri nga base ang nag-file sang kaso na suya-suya lang ko no, nahilak lang ko no. Ayaw man na gani present yourself to present sang imo sinadra nga mga propiedad and for the purpose of transparency, para madula ng mga duda. At least balagin pakita mo, wala na question after that. Mga ka-K5 regarding naman sa sining natabo nga political rally sang Team Sulong Gugma dito sa may city proper, sa may Barangay Veterans Village, mga ka-K5. Nagpagawa man dari isang statement si Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas. K5 ans basta may video kada kagabi balat no ang recording link pagpatay sang kuryente. Ano pa play anay naton bla ang natabo dira nga tawag na political rally sang Team Sulong Gugma sa may city proper. K5 ans pati naton ang ila sining audio dira no sa natabo nga event. Makita ninyo no ang pagkadula sang kuryente dira sa may gym, kon barangay gym sang Barangay Veterans Village. Lala ko pa nang host na mo, hindi familiar ang tingog. Pagpatay sang kuryente, naghilinugyaw sila mga ka-K5. Kaya gina-question nila nga kunong sa mga pamalay sa palibot sang silang barangay, wala man kuno na utdan sang kuryente. May sabat naman diri ang Barangay Veterans Village official. Gulpi ko lang nakagat ang dila ko kakipabit. Nagalibak garo da sa ako na napilasan ginang dila. Ang statement naman dari mga ka-K5. Ni Mayor Jerry P. Treñas. Wala sila sang pinilian in terms of pag-approve sang permit o pag-grant sang permit mga ka-K5. Gubi exact mo nang iya siring agin panghambal no? O nang iya siring agin pagwa nga statement kaina. According diri kay Mayor Treñas, mga ka-K5,
Yang iya sini nga pulisiya among maghatag sa mga permit sa tanan nga mga political parties para sa ilang nga mga rally. Provided nga wala sang conflicts o kung problema sa schedule, kag nag-comply sila or nagasunod sa mga guidelines so kung pagsulundan nga gintala na sang Commission on Elections so kung COMELEC. Ang kasunod no sang amo tong nakitaan nyo sa video nga ginaligar may ginpatyan sang kuryente, ginapayag nga may pang sabotahe mga ka-K5 sa sining kahiwatan o kun ining political rally. Kag wala ni siya kuno sang nakitaan nga rason para i-deny kun balibaran ang ining permit o kung hindi pag-approve ang ining permit para sa political gathering. Accordingly, nga ginalaw man nila, ginpahanugutan nila nga magpadayon sa piyak sang kulang nga mga requirements. Ang sariin no, nag-request ang permit kahapon sang aga on the day mismo mga ka-K5 morning. Tapos pagkahapon ng ila sa nga events. Usually ko no, may dapat na may mga allowance pa bilang nga pala man kaadlaw antes ma-approve no para maproseso ang taran nga mga papeles. Gina-advise man diri sang alkalde o ni Mayor Treñas nga to-secure mag-secure sang permit agad nga mas early the better. Agad malikawan kung ano man dara ang mga issue mga ka-K5. Pero pa diri kay Treñas na nagapabilin ang pag-uphold diri no sa values of fairness and honesty and transparency for the upcoming or sa gina-expect nato no nga 2025 midterm elections mga ka-K5. At this time kaon bala naton si ka-K5 EJ, ka-K5 Ans para makuha man diri ang side sang barangay. Ano bala ang natabo? Anong sabat nila sa alegasyon nga ginpatyan sang kuryente? Sa alegasyon nga may pagpangsabotahe sa sininga event mga ka-K5. Pabati naton ang interview at ang report na ni ka-K5 EJ Cordova mga ka-K5 sa sining impormasyon no? Kunining political rally. Actually may pila pagit ka mga videos or different angles sa sining issue mga ka-K5. After sang pagpatay sang kuryente, allegedly pagpatay sang kuryente, may mga naghakos diri sa nagapadalagan si Vice si former Councilor Lovlove Baronda mga ka-K5. This time naka-standby sa atong sininga linya si ka-K5 EJ Cordova para sa report. K5 News FM Live Report. Ka-K5 EJ, kamusta? May pagpangsabotahe gidman ko na bala? Yes, ka-K5 Kim, no. Personal na ito naging kantuan si punong barangay Silya Campo, no. Sang barangay Veterans Village, City proper ka-K5 Kim. Kagsuno sa iya ka-K5 Kim, no. Wala sang pagpangsabotahe sa Patigayon nga rally sang Team Gugma ka-K5 Kim. Kaya ano ko nung natabo dito ka-K5 Edge? Kaya suno gani sa iya ka-K5 Kim, no. Wala pa gani kuno nakagawad sang permit ang Team Gugma. Pero kuanan niya na lang, pasugtan niya na lang ka-K5 Kim. Dito ang iya konsiderasyon na malang malatani. Galing kay, ang natabo to bala ko nga gulpi nga pagkapatay ka-K5 Kim, tungod nga wala sila nagdirect tatakod sa main switch grid. Kumbaga na shortcut lang sila sa mga outlet tungod sa kadamuon bala sang kuan ginasang appliances kuno nga ginpang takod nila dito sang amo nga grupo ka-K5 Kim. Kaya mo to nagkuan global voltage. Kag isa pa ka-K5 Kim suno kay Kapitan Campo. Ang gym nga ka-K5 Kim hindi totally nga nagaangot sa supply sang more power kundi ang half ya is solar. Sa solar sila nagakuha. Kay tiyon to bala ka-K5 Kim nga hapon na ang supply sang solar bala ka-K5 Kim no kaysa adlaw ini nagakuha sang kuryente. Siguro medyo may nainana tungod nga madamo sang ang equipment suno kay Kap nga nagatakod dito tinaghina ang haboy sang kalayo bala. Kag na overload. Ano na daang ginpang saksak kuno sang Team Sulong Gugma sa ilang event ka-K5 Edge?
Ang ila ko ng mga mini sound kay 5K, kagtanan man nga mga, siguro may mga laptop man sila ipanggamit, kung ano naman ka ginagamit sa pagrally kay 5K. Pero ang regarding sa permit, allow gin man sila dira or kay grant kina ginhatagan nila sang permit kay 5EJ or sang kahapon man gin isang aga lang process man diri sang permit ang Team Sulong Gugma kag pagkahapon event dayon. Actually, no, kay Kampo, kay 5K, no, nag-process man sila sa permit, kaso kay wala pa ma-release. So, pagkahapon nag-conduct sang rally kay 5K, kag wala pa ma-release ang permit, so gin-consider na lang ni Kap kag sang barangay officials kay 5K. Bali, during that time, galing nga nag-rally sila, wala pa ma-issue gid ang physical copy sang permit kay 5Age. Wala pa kay 5K, no? Mga oras gining event nila kuno kay 5Age, Halin gid ko no kay 5K alas 4 pakadto yat ambal ni Kap no mga alas 6:20 kay 5K. Ang mga nag-attend ra or nagtambong sa sinang event mga taga barangay veterans man. Ang iban kay 5K mga taga barangay veterans makuno nga mga supporters ang Team Gugma. So bali ang natabo dara lang gid sa area or sa gym lang gid ang ining may problema pero nagbalik man ang kuryente afterwards so kun wala na gid kay 5EJ. So no kay kapitan kay 5K no nagbalik man lang ini kuno dayon kay 5K no kay do segundos man lang gani kuno nga napatay ti siguro nag low voltage lang gid kay 5K tungod sa kadamuon sang load dia bala. So after sang sining na-videohan, naglapta sa social media, pang send sa mga group chats, kay 5EJ. So nagbalik man gali dayon ang ila sining kuryente. Pero damo man gali mga nag-attend kay 5Age, no? Usually, di ba may mga standby man dara nga mga nag-a-assist dara kay 5EJ sa nag-pa-sound dara sang barangay. Kung in charge dala bara sa mga propiedad sang barangay sa gym kay 5Age. So no kay Kampo kay 5K mamula gid ko no sala-sala gani kuno sang team kay nagmatumato la sila kuno kay 5K panakod wala sila nang ayo sang assistant sa barangay hall kung sino man ang tao dito sa barangay hall nga supervise bala kun dani sila kung sa diin dapat i-attach kay 5K no kay ang team ko no kay 5 sang Gugma naghambal man kuno nga kaya kuno ko dito magaging sila nga bali din gid sila nagsaksa kay 5Age nga part. So no kay Kap kay 5 no sa likod nga portion sang stage kay 5 sa gym. Ano nadadamo na da mga tawag na saksakan kay 5EJ nga available na nga daan or base bala may extension sila tapos ginsaksak pag nila dito sa iban nga source kay 5Age. Yes, so no kay Kap kay 5 gingamitan nila sa extension. Siyempre extension man lang na pila man lang na ang capacity sa extension kay 5 pero ang main supply gid kay 5EJ sang kuryente di inhalin sa mga balay-balay pa or dira man sa may barangay hall mismo. May sulog gid ini kay 5 ang gym no nga nag-attach sa barangay hall no kag ang half sini iya ka more power kag ang half iya ang solar. Sige, pamatian bala naton kay 5 ads. Pamati bala naton no ang interview ni kay 5EJ diri sa kay kapitan ano gali pangalan niya kay 5EJ liwat ni Kap? Celia Campo. So amo lang nang iyagin klaro nga wala sang pagpangsabotahe. Wala sang sining pagpanggawa diri sa political rally sang piyak nga kampo kay 5EJ despite sang mga issue nga naganalapta sa social media. Hindi na establish pa naton ang ining video. Makita andre naghilunogyaw may naghaksanay sila dra sa atubang kay 5Age no. Andre probably ang gidakos man nila ni mga nagapadalagan especially si nagapadalagan Vice Mayor si Lavlav Baronda pinalakpak diri ang mga tao diri nga nag-attend mga kay 5 pakitan sa video. Amo tanon ning ginasinggitan nila gani ano lang sila cheer man dire para ma-boost man gyapon ang moral diri sa mga nagapadalagan mga ka-K5. So expected man ka-K5 AJ mainit-init pagid ang politika sa mga masunod nga mga inadlaw ka-K5 Age.
Yes, kay 5 Kim, no, laban-laban gid na, no, kay samtang nagadugay kay 5 Kim, no, do nagasingkianay na gidang magtimba nga kampo kay 5 Kim, ka masigabianay nila sa issue. Kag na to tisyaran mo man kay 5 Edge, sino pang wala ga padalagan, sila parang gahod kay 5 BJ. True. Amo na ganyan pal ni Kap kay 5 Kim, no, kung sa mga nagapadalagan ko, no, why gid problema. Galing kay ang problema ko, no, ang mga lideres kay 5 Kim, amo na ang init plus mainit pag kuno sa mga nagapadalagan. Insakto gid kay 5 Edge. Sige, pabati naton ari na ang pathag akon pahayag diri ni Kapitan o sa Kapitan sang Barangay Veterans Village City proper regarding diri sa issue. Allegedly, may pagpangsabote, may pagpangsabotahe kung pagpatay sang kuryente diri sa Team Sulong Gugma sa ila sining barangay gym mga ka-K5. Okay mga ka-K5, no, kaupo naton subong si punong barangay Silya Campo, no, punong barangay sang Barangay Veterans Village City proper, no. Nanungod bala sa nag-viral dito nga video nga nagiwat sang kick-off rally diri ang team Gugma nga ginapasuni ginpatyan sila kuno sang sang suga. So kap ano ini ka matuod kap kung ginapasuni ginpatyan kuno ini sang suga ang ginpatigayon nga rally sang Gugma kap. Hindi na matuod sir. Nagin-accommodate yan namon sila diri bisan nga wala pa sila sang permit. Kaya nag-advise ako nga mag-xerox sila sang permit just in case nga mag-abot ng ila permit. Ari gani sir, nag-prepare ako sang among permit sa barangay gani. Sang sano ini sila kap nagpatigayon diri sang rally? Sang kahapon. Oo. So ano adto kap ang senaryo gid pwede mo masaysay sa amon nga gulpi lang adto na gulpi lang na ano to napatay gid man or na low voltage or na overload? Ay na overload gid man sir kaya amo na gani nga sang before sila mga 11 mga past 10 na sila nag-send sa letter sa amon kahapon. And then sang hapon mga before mga past 11 may ang isa katawan nila nagambang pwede na sa kaset up okay lang. Minsan wala si permit din welcome ginamon sila gina-accommodate namon sila. Tinaabi nga amo na ang natabo at that time nga sang mga 8 o'clock na ko sa gabi na ganyan na pulit dahil kami rin kaduan ako ng importante kahapon. Kaya sang amo to at around mga 4 o'clock sila nag-start until 6 amo to nag-di-quad ang overload ang kwan sa kuryente. Pero wala din sa may nagsabotahin na sa ila. Welcome sila kanang din accommodate naman sila dito sa barangay. So mga ano gini kap nga adlaw nagpatigayon sa rally diri kap? Kahapon no bali March 31 no. So mambal mo kap sa Team Gugma nga ginapasuni ginpatyan sila kuno sang kuryente. Ano mapanugyan mo sa nikap sa ila? Ang amo lang ma-advise nga wala din sa may may nagsabotad sa ina. Nga tanan kami, welcome din sila nga mag-abot sa amon barangay. In-accommodate naman sila. Bisan nga wala pang nila nga permit na nag-abot. So ang ini nga barangay kap wala sang ginaapinan nga kampo no sang both side no. So neutral gini nang ini nga barangay kag welcome gid ang Team Muswag kag ang Team Gugma nga magpatigayon diri sang kick-off rally kap. Sige kap mayong hapon gid kag madamo nga salamat. Thank you. God bless. Ate ka K5 Edge, wala man ko no sang wala sang pinilian whether Uswag or Gugma. Parehas kami ni Kap Silya Campo ay bugs ba no? K5 Edge. K5 Kim no, pero do parehas guro ka mo na stress. Parehas kami ay bugs sa K5 Edge. Pero pwede na mabaligya ang amon ay bugs sa K5 Edge. Pero amo na, mayo kay nakuha syempre ang side diri sang barangay at least to clear themselves man. Nakuha na to ng side sang piyak nga kampo regarding diri sa issue ko natabo ka K5 EJ. Sige ka K5 EJ, ano pa gid ang mga natipon nimo nga police report o kan mga report diri sa nagkalatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo?
Yes, kaki 5 Kim, no, regarding bala kaki 5 Kim sa natabo nga panglugos sa banwa sang New Lucena, kaki 5 Kim, no. Sunod dire kay Police Lieutenant Gerson Valdivia, kaki 5 Sim, no, kaki 5 Kim, OIC sang New Lucena Municipal Police Station, no, nga buwas nga daw pagpasakaan sang kaso ang 18 anyos nga nag-rape sa 14 anyos nga bata dito sa isa ka barangay sa banwa sa New Lucena, kaki 5 Kim. Isang sa noon, natabo gid ang ining pagpanghimulos kay 5H? Natabo ini kay 5 Kim, no, sang March 31, 2025. Alas 5 sa hapon nakabaton ining banwa ang kapulisan naton sa banwa sa New Lucena sang report nga may allegedly rape kay 5 Kim sa minor de edad. Ilagid ni ang edad sang minor de edad kay 5H? 14? Yes, 14 anyos kay 5 Kim, no. Ang suspect 18 anyos kay 5 Kim. Bali ano ning natabo gid na detalye diri sang pulis kung paano ginhimuslan, ano ning relasyon nila kay 5 age, lapitanay lang ni sila balay o kung may relasyon ni sila kay 5 EJ. Kay may ara abi sa mga insidente wherein ang iba niya mga ara na sa legal ang edad o naga-nobya o nagapakigrelasyon diri sa mga minor de edad, amo na kung kaisa madutlan sila sang kaso, pasakaan sila sang kaso in terms nga or in times nga matandog nila kay 5 EJ. Yes, kay 5 Kim, sunog gina kay Sir Gerson Valdivia, no, hindi pa nila mapatpat gid sa aton kay siyempre minor de edad kuno kay 5 Kim ang biktima diri, no, kag ang suspect bago malang nag-18 anyos kay 5 Kim, no. So during that time gin commit kay 5 EJ ang ining pagpanghimulos. Pila na edad sa nga suspect kay 5 age? 18 anyos kay 5 Kim. Bali 18 na gid siya sang ginhimo iya kay 5 age. Saan o ginhimo gani kay 5 age liwata? Sang Marso 31 kay 5 Kim. Bali sang kahapon na gid. So probably gin pa medical naman ni ang minor de edad kay 5 EJ. Yes, kay 5 Kim na pamedical na ini ko, no, kag buwas, no, iga pasaka na ining kaso sa suspect kay 5 Kim. Amo na bala problema kay 5 age, no, tamo na subong mga kriminalidad o kung krimen nga nagkalatabo diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Amakon mo ti 14 anyos pa lang. Gin tandog na, gin himuslan na diri sa bata-bata pa lang nagtawag na gamay lang man ang abanse yan galing kay ang problema lang kay 5 age kay minor de edad to yang isa kay 5 EJ. Sige kay 5 age, thank you so much yada sa mga natipon nimo nga mga reports sa aton sa ni patrol. Kay 5 Kim, no, may dugang kita gali. Ano tong police report nato additional? Hindi formal na nga nabaton gina, no, kagin kalipay gid ni Ma'am Roslyn Hinete, no, nga ano ba ito niya sa K5 News sa Pemililo. Ang Ilogo? Yes. As proceed ka K5 age? Mali pa yun gid si Ma'am Hinete kay ginangagin baton ang iyang oven toaster nga premium appliances kag ang cash nga 1,000 pesos. So no sa iya dako gid ka K5 Kim nga bulig ang 1,000 pesos para pang dugag-dugag sa iyang kapital nga karinderya ka K5 Kim. Balik taga diin gid siya ka K5 age? Taga South Pondedor Mulo gini kay 5 Kim si Ma'am Roslyn Hinete. Amo to ang sino ganin nagtawag niya sa iya si kay 5 John Sapio? Si kay 510. Si kay 510. Bali ano gining iya sining obra may karinderya siya da sa may ano Mulo? Yes, may karinderya siya kay 5 Kim. So always siya nagapamati ano ganing mga programa nga ginapamatian niya kag adunay ni kadugay gapamati kay 5 age. Talabanan nga pamati kay 5 Kim sa programa gid sa K5 Bande, Birada Bande, K5 Balita sa umaga, Mordoles Pueblos, hasta sa kay Sir Matt. Kay kunapon kay 5 Kim, banda alas 4, nagapangumpra ni siya sa super nga para pagalutuon naman, boss. So aga pa lang nagapamati na diri sa K5. Probably na namian man siya sang drama. Nami man gid man maghuluhimo-simo sa nagapamati sang drama, maghuhugas sang pinggan, magpamati sang kayaton man diri programming is combination of music and public affairs ka K5 age. Ate ang tawag na
Ang paglugo, 1,000 ang iya sini nga, no? Nga nakuha dayon kagining oven toaster ka K5EJ. Sinuupod yan sa balagyaan niya ka K5EJ? O naga kang 5 Kim, ginabulig-buligan lang ini siya kuno sang iya nga bana, pero pagpatak na lasot so nagalakat na ining iya nga bana kay 5 Kim kami ubraman. Do may mga video da ka kay 5 ans mo basi ma-play naton para mahatagan man justice ning ginubra ni ka kay 5 Jenjen. Ano oras ni ka mo kaina ka K5 EJ nagkadto dara sa ila? Alas 4:30 kita kaya ginakip kay nagsugod Oo, sasan mo ni siya nadakpan ka K5 EJ nga nagapamati may tarpaulin kapag dagalagan nga patapik sa ilang balalagyaan. Actually ka kay 5 Kim no, primero nagpatapik lang ito dira tarpaulin kay nabati ato nagapamati siya. Kag maswerte ni siya kay 5 Kim kay magluwas nga nagapamati sa aton. Nagdaog pagid siya sang DTX ko Pimix kay 5 Kim kasa okay ka may kapika. Bali nagliligad lang man nga mga inadlaw or binulan ka kay 5 sa nadakpan ni siya nga nagatutok to sa aton. Na merong ngalan sa kalanaan niya Neneng Kalanaan. Magid man no? Amo to gid man to nakitaan ko sa screen. Sige, play plan na to, nana. Ang ining magpadulong dari sang K5 News Team sa balay. Sa drama siya gatiner ka K5 Edge. Sa kalanaan niya. May balay, may tululugan man siya da. May balay gini ni sila ka K5 Kim. Balilayo pa ganini. Nga sipak. Oo, separate. Garenta lang sila dra sa may area nga na. Yes, kay 5 Kim no, balik rin talaga da siya kay nga ang area nga ni kay 5 Kim no. Higad gid ka dalan kaga masamigid ginadulugan sa mga jeep. Kaga mga sukay niya dira mga jeep kag mga tricycle driver kay 5 Kim. Sige, i-play na to para mapamatian ninyo ang iya sini nga paglugo kag ang pagkadto diri sa K5 News Team sa may North Fundidor Molo. So right now mga ka-K5, good afternoon. Sa karon padulong kita sa isa naman naton ka-listener nga maswerte nga nagdaog kag nabunutan sa aton K5 Ilogo mo promo. So padulong kita mga ka-K5 sa distrito sa Molo, specifically sa Barangay Fundidor. So right now mga ka-K5, nagabot na kita sa Barangay South Fundidor Molo. Obdi niya ko kay bisitahon naton ang puluyan ni Ma'am Roslyn Hinete ang aton nga maswerte nga nagdaog sa K5 Ilogo mo promo. Siyempre mga ka-K5, may dala kita no nga mga papremyo ang aton nga mga of course ang aton nga mga brand yung appliances, ang blender, ang electric fan, may rice cooker, and of course oven toaster. Kag karon may cash pagid mga ka-K5. So update nyo ako, ibisitahon naton si Ma'am Roslyn Hinete. I-shake it asa sa may babaw kag ikag ulaon. Oh! Iwan na! Paswerte naman nga nakuha sang aton ika-tatlong winner sang Ilogo mo promo sang K5 News FM Iloilo nga si Nanay Roslyn Hinete ang brand yung oven toaster kag tumataging king na 1,000 pesos nga cash. Dako naman nga mangin bulig sa negosyo nga kalanaan ang mga papremyo nga nakuha ni Nanay Roslyn gikan sa K5 News FM Iloilo.
Salamat gid kay Doc Ramel Oy kag sa iyang mga papremyo. So mga ka-K5, nabato na Nanay Rosalie ang iyang brand new oven toaster and of course 1,000 pesos nga cash. So gani ka man, padayon nga magtutok kag magsuporta sa K5 News sa Iloilo kay base ka muna ang sunod nga magdaoga. Upod sa patrol, ang buko sa K5 News FM team, ako naman ang inyong alagad ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Tinabatian naton ang pagbisita dara sang K5 News Team sa North Fundidor Molo kag K5 EJ. So kag K5 EJ, anong ma-advise mo sa mga tagpalamati naton sa iban pagidara nga nakasaboy na nakanabay ng abis na nakatutok diri sa K5 News FM para magdaog man sila kag K5 EJ kaangay ni Ma'am Rosel, no? Ano Rosalie ngalan niya? Yes, kag K5 Kim, no, ang advice na naton sa aton sining pagpalamati no pagpangagda nato no, hindi lang gid magtataka nga magpamati sa programa sang K5 News FM Iloilo kay ang K5 News FM team mula mabalaan hindi naton mabalaan magulpili na nagaulot sa inyo sini nga mga panimalay gani medyo patunog-tunogan ang inyong mga radyo kay magluwas nga madakpan kamo sang K5 na kompelo go mo promo automatic may ara ikaw sang okay ka may kapi ka sa K5 News FM Iloilo ang kampiyon nga kapi ni Dr. Ramil Oy ang DTX Coffee Mix. Sige, K5 Inch, thank you so much sa imo siring nga mga natipon nga mga report kag impormasyon adri sa imo siring nga paglibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Salamat kay K5 EJ. Yes no, ang ini nga balita no ginadulong gid sa inyo sa kaluwan sa D3 Bayo no para sa umusi po nila na trangkaso mag D3 Bayo. Kagani ka K5 Race kaya umalay nga palangga gid ang pumuluyo sa Banwa sang Pututan. Kaupod sa patrol si K5 Ramilo balik. Ininawan si K5 EJ Cordoba para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko pagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Thank you so much, K5 EJ Cordoba sa aton siri nga patrol. Time check, 45 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. K5 Ans, tayo yun nato na. Commercial break kita anay. Magbalik naton, pamatian naton ang pila ka mga reports sa aton siri nga mga unit field, mga field reporters. Sila sinitag sa ka mga beat areas sa City Hall, sa Capitol, kag sa iban pagid nga mga information nga nakuha sang aton siri nga K5 News FM team. Standby, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad diri sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagbati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Once more.
Si Nanay, forward. Si Manny Maho. Wow. Ora, ora. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Oh, okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay, okay. Isip mo namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niya mag-isip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2, Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Nurisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang isang box na DPX Coffee Mix. Kami? Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na pag-insang Pisos! Bakalay water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso ba na water sa mga? Aray. Awan. Udak tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Yay, pasakay ka. Tara-tara na. I-recycle ko lang bilog. 200! Lupat-lupat pasakay. Ito ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga... Lipay sa ilmo. Wow! Ano ba ang bago sa lipay ko sa Jen? Okay, liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwang kapalakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Si Nanay kasi nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang kipay mo sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalalo. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. Oo.
2, 3, go! What a classification! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre po na-able sa limon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. This time, pamatian nato ng pila ka mga reports sa aton sa ring K5 reporters diri sa K5 News FM Iloilo. Sa report ni K5 Alex Escalante, ang nagkalain-lain niya tourism stakeholders ang nagatipon para mapaayo ang tourism experience sa airport sa probinsya sang Iloilo. K5 News FM Live Report. K5 Alex. Nagasapol ang pila ka mga tourism stakeholders sa probinsya sang Iloilo agud nga istoryahan ang ginaplanuhan nga development strategy agud nga mapaayo ang departure experience sa Iloilo International Airport. Lakip sa mga ginadiskusyonan amo ang pagkalakip sang Iloilo's rich heritage, local flavors kag signature hospitality sa airport environment. Gin-highlight man sa mga meeting ang importansya sa pagpabaskog sang partnership sa tunga sang tourism authorities, airport management, transport providers, local businesses kag cultural organization agud nga ma-facilitate ang implementasyon sa mga improvements nga makapaayo sa airport experience nga nagakabagay sa nagadako nga tourism sector sa probinsya sang Iloilo. Ang hininga balitang nadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Napatian nato ang report ni K5 Alex Escalante. So far, so good naman na-report naman ni naton ang information ni K5 Jenny Kauyunan regarding Drino nga nakahanda nga magpasa sang SALN si Congresswoman Jolien Jamjam Baronda. Thank you so much mga K5 sa pag-upod ri sa aton sa ring pagpangalagan. Halin ka ina alas 9:30 sang gabi. Subong alas 12 na kon manog alas 12 na sang kaagahon. Time check, it's 11:55 in the evening. Nakaupod naton sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Dara sa Quinto Distrito, si K5 Papa Flo. By the way, happy birthday kay Ma'am Ana Arnilio ginman. Kan Ana Destacamento. Dara sa may K5 News FM Sara ang aton sa ringa anchor and news writer dara sa K5 News FM Sara 88.7. Nakaupod naton dari sa patrol, K5 Sir EJ, K5 EJ Cordova, Toto Deeds, and K5 Ramelo Rams Palek. Sa News Center, K5 Sunny Sarabia Punay, and of course naman kay K5 Alira Alvarado Apin. Mga K5, thank you so much for supporting K5 News FM. Kagdriman sa aton siring pagpangalagad sa inyo. Ang inyong mga balita kag impormasyon ang ginadulong sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicine Annual Center ni Dr. Ramil Itangoy, kamo ang DTX 500, D3 Bio kag MyTC sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine Annual Center ni Dr. Ramil Itangoy kag sa mga malapit nga botika sa inyo lugar. Inaman ang ginadulong ni K5 Ray Espeao Malay nga palanggagid ang banwa sang pototan. Akong inyo alagad, temporaryo nga talos kay K5 June Alohado Kapulot. Inisi K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.